Supply and filtration facility patukod sa Matab-ang River bilang solusyon sa water shortage sa siyudad sa Bacolod. Supply naman sang tubig sa siyudad, posible nga mas magnubo pagid bango sa epekto sa El Niño. Yaring balita nga aton gintutukan. Kung sa kontrata lang sa tunga sa mga bulk water supplier, kag basiwa prime water, ang tuyo sa Bacolod City LGU agad madasing maaktuhan ang problema sa tubig. Subong, kapitalan sang Bacolod City LGU ang pagpatukod sa isa ka supply and filtration facility sa Matab-ang River sa Talisay City nga isa kadako nga source para sa masobra 70,000 ka konsumidor sang tubig sa water district. 50 milyones pesos ang balor sini nga kuhaon sa budget sa Bacolod City RMO. Pinagi sa pasilidad, masolusyonan ng water shortage nga 20 million liters per day. Gigan sa suba, magalata ini sa 1.8 kilometer nga pipeline padulong sa reservoir sa water district. The structure will cross this river, the intake structure. So that's why we need also to coordinate with Talisay City. So this is a concept of an intake structure. Sa piyak sa baltaan sa Basiwa Prime Water nga tumanon ang ilagin pasalig santo sa JVA sang 2020. Ang pahayagid lang sa alkalde. In reality, there is no water. And I don't think finding fault subong sa mga contracts that we have agreed before will provide water. Ang kinahanglan gid is to look for water and allow it to be filtered. Target sa LGU nga tapuso ng disenyo sa pasilidad subong nga semana sa paglaob ng gilayon man makuha ang go signal sang Talisay LGU. Maluwas sa pasilidad sa Matab-ang, ginsugda naman ang pipe laying sa bukal-bukal spring water source sa barangay Alangilan. 5 to 10 MLD ang sarang makuha dire. Subong nga tigilinit, 15% ang water drop sa supply ng tubig sa syudad. Kung maglawig pang mainit ka panahon, posible mabuhinan pa ang supply butang nga ginapadasig na ang mga proyekto. Tunan man suno sa alkalde kung ipaigdalom sa state of calamity ang syudad bangod sa problema sa tubig. Opo, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.